Sunog nagluntad sa General Hodges, Iloilo City subong lang nga hapon. Sa dugang nga detalye makaupod naton si John Sala live sa Barangay General Hodges, Iloilo City. John. Zen, imbukada pa lang nga simana sa Fire Prevention Month. Isa na kadako nga sunog ang naglunta diri sa Barangay General Hodges, Iloilo City proper. Subong lang gid nga hapon. Zen, nagkinaran-karan ng mga residente diri sa barangay pasado alas 3 subong nga hapon sa magluntad ang sunog diri. Madasi ka nagdako kag naglapta ang kalayo Zen bangod human sa light materials ang kadaman sa mga balay kag mabudlay nga sudlon sa makatapos ang Bureau of Fire Protection ang lugar bangod magagmay ang mga eskinita kag nagailikit-ikit ang mga balay diri sa barangay. Nagdugang pa sa pag-ibwal sa kalayo Zen ang mamadlos nga hangin bangod ang barangay malapit sa dagat. Zen, sa inisyal nga investigasyon sa barangay officials hindi magnubo sa 20 gid ka mga balay ang ginlamon sa kalayo. Suno sa mga barangay officials Zen, kalabanan sa mga nasunog among mga boarding houses sa sulod nga bahin sa barangay. Zen, gindeklara na nga fire under control ang sunog pasado alas 4 subong nga hapon kag subong padayon ng investigasyon sang makatapos ang Bureau of Fire Protection sa ginhalinan sang sunog kag sa total nga datos sang mga totally kag partially damaged kag kun pilang ginbilin nga halit sang sunog. Zen? Madamo nga salamat, John Sala.